Sa nagapangunang nga balita, seguridad sa mga pantalan kag terminal, mas ginpahugot sa kadungan sang Oplan biyaheng ayos Pasko, pila ka mga mapauli sa ilang mga lugar, mas temprano nga nagbiyahe agon makalikaw sa holiday rush. Si John Sala nakatutok live sa bus terminal sa Barangay Kamalig, Haro, Iloilo City. John, kamusta dira? Jert, subong matawhay pa ang sitwasyon sa mga terminal kag pantalan diri sa Iloilo City kag Iloilo Province apang sugod Lunes ginapaabot nga magadagsa na ang mga mapauli sa ilatag sa tagsa ka mga lugar. Mapauli pa sa Batangas si Manong Junard agon mag-celebrate sa Christmas kag New Year. Gin pa kamaayo kuno niya nga samtang matawhay pa makapauli na ini. Marami na pong pasahero, sir. Punong-puno na pong masasakyan, sir. So mas mabuti na Ngayon makaaga pa makabiyahe. nalulupang doon nga hindi pa masako ang ining bus terminal sa Haro, Iloilo City. Apang sa Lunes ginalauman nga magadagsa ng mga pasahero nga mapauli sa mga probinsya sang Aklan kag Capiz, subong man ang mga magabiyahe padulong sa Batangas via Caticlan Port sa Malay Aklan. Agon masiguro ang seguridad sa mga pasahero sa mga terminal sugod buwas, iga-activate na ang Oplan biyaheng ayos Pasko sang LTO, PNP kag iban pa nga government agencies. Focus areas naton mga terminals. Ito nga aton nga Oplan biyaheng ayos Pasko 2025 is focus on passenger assistance kag roadside assistance. Ginatutukan man sa LTO-6 ang koordinasyon sa kapulisan, ilabi na bangod sa pila ka mga insidente sa pagpang-bomb threat sa syudad sang Iloilo. Very tight ang aton coordination with the PNP. Tight man aton coordination with the PDEA actually, no? I've coordinated with the PDEA. And maski sila doon may mga widespread mas lang deployment. And ang akong instruction actually sa mga enforcers is not only to and deputized personnel is not only to man their places of assignment but get active coordination with the PNP. Matawhay pang sitwasyon sa mga pantalan. Sa Dumangas Port, gamay pa lang ang mga pasahero nga nagabiyahe. Strikto ang seguridad sa mga pantalan apang pabor man diri ang mga pasahero. Okay, para manasamon. Hindi man siya all. Hindi man. Hugot man ang seguridad nga ginapatuman sa mga katapos ang Philippine Coast Guard agud masiguro ang masulhay kag matawhay nga biyahe. Panumdum sang Coast Guard Station Western Visayas sa mga mabiyahe nga magluwas sa mga gamit kag bagahe. Hugot gid nga bantayan ang mga kabataan kag senior citizen nga upod sa pagbiyahe. As much as possible po, wag po tayo mag-travel mag-isa lalo sa mga minors and then sa mga senior citizens, sir. Kung pwede samahan po natin ang ating mga mahal sa buhay, sir. Jert, plano man sang LTO-6 nga magpatigayon liwat sang Oplan Harabas antes ang New Year agod masiguro ang safety sang mga pasahero subong man sa mga drivers. Jert. Maraming salamat sa update, John Sala.